Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing kon si Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat na mayong hapon na naman. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Hulyo 29 nga edisyon, Webes. Katapusan hindi nga Webes sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya. Nagkahibalo bala kamo nga sang Hulyo 29, 1931. Mosalingon sukat ikanubenta katuig sa bunggid nga law sang si General Emilio Aguinaldo nagsiling nga ang Pilipinas handa na sa pag-ako sang responsibilidad bilang isa ka independent nation. July 29, 2005, ang Forbes magazine nagalista man kay Presidente Gloria Macapagal Arroyo bilang fourth most powerful woman sa bugos nga kalibutan. Upod ang United States Secretary na si Condoleezza Rice nga mo ang nagpanguna sa listahan. Una sa balita. Una sa aksyon. Dari kita sa mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bayan sa nga balita lokal. Una nga napatihan dari sa Action Radio Bacolod, mag-asawa, ginapatihan senior citizen na sapwan patay sa sulod sang ila sa nga puluyan. Hermelinda Home Subdivision, Barangay Masilinga, Sunod sa Bacolod. Ano ba lang kinabat chancery? Bala natural death o kung nabatay sa balatian o kung mayara sa iban pa nga mga rason. Dugay-dugay sa pagpanumalik sa patrol with Action John. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapalapit. Mayo kuntari kung ang nagapalapit, grasya okay gid. Pero ang nagapalapit hindi maayo kundi ang peligro. Bagod nga nagapalapit nga nagalapit sa Negros Oriental, Bacolod, ang ginagakulbaan nga Delta COVID-19 variant. Matapos magsulod na sa may sunod sang akon sa probinsya sang Iloilo. Unang aktibo nga kaso sang Delta variant, kumpirmadong ara na sa Iloilo. Ang inigo 30 anyos nga empleyado sang kumbuyahan sa munisipalidad sang Molo, probinsya sang Iloilo. Ang malain diri mga kaaksyon bangod pating asawa nagpositibo man sa COVID-19. Kapit-kapit Bacolod kag Negros Oriental, pantay perme mga nagrense bangod sa puwerte nga puwersa sa kabilidad sa ning Delta variant COVID-19. Ang mga opisyal nato sa gobyerno subong nga malapit na mga probinsya magluwas sa probinsya sa Antique nga Kabadudubanyo. Antique amoning una nga lugar sa Western Visayas nga ginasiling nga may unang na-detect sa ilang sa nga probinsya nga Delta variant. Ang mga katupad nga probinsya tiarang Aklan, ang Guimaras, Capiz kay diri sa Negros Oriental dapat maghugtray sa pagbantay. Ang ginatuwag nga booster shots o kung pagbakuna liwat sa mga nakakumpleto na sang bakuna labi na ang mga healthcare workers na may exposed sa COVID-19 na positive. Ining booster shots ginatun-an subong sang gobyerno probinsyal. Sa balita, una sa aksyon. Samtang pagpreparar sang dugang nga mga vaccination center ginaabi-abi sang komitiba
ni Konsehal Novero kung mayaragin man sa mga individual nga handa sa pagpagamit sa ilang lugar. Kantong booster shots bla, balikan ko ang istoryana. Kung matabo maka-action ang booster shots, ang matabo din ang mga fully vaccinated sang Sinovac nga bakuna nga halin sa pungsod China mga ka-action. Bakunahan na sila liwat, pero hindi yung Sinovac, kundi ibakuna sila AstraZeneca. Agod maibato sa Delta variant, agod kung Sinovac lang ang saligan. Ang porsa mga ka-action, hindi gali makatrakas Delta. Ang kaisog, hindi makabunggo sa kaisog sang Delta. Ang ginatuwag nga confidence level sa mga healthcare workers dari sa Negros Occidental. Ang siling ni Provincial Administrator Atty. Diaz nagapabilin nga mataas. Mayara sang kumpiyansa gihapon. Pero subong kumong ara na sa Iloilo ang Delta. Ang balantayan bangod base ang ginaplano nga booster shots madayon gid. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba gidibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Ining tinaga nga no relocation, no demolition. Sino naghambal sa di? Total yan naman yung squatter na yan. As long as I sit there as president, there will be no demolitions without relocation. Dito lang ba pa yan? Si Presidente Rodrigo Duterte mismo nagsiling sa mga aksyon no relocation, no demolition. Kung wala sang salayluhan, wala sang gup anay balay. Amo na mga matigdas nga tinagay binuyan ni Presidente Rodrigo Duterte o galing nagligad pa ng katuig 2016. Tamo ni sa mga nagreklamo guro bla. Pero gihapon ang nagakatabo diri sa aton. May mga ginademolis gihapon ang mga puluyan. Bisan wala sang relokasyon. Dari sa Bacolod kay na sa Aga, may tensyon kung tani nga natabo. Sa Purok Fine 3 Barangay Bata Suran sa Bacolod, may 6 ka mga balay. Kung tani i-demolis mga ka-aksyon sandig man sa ginpapanaog sang korte nga writ of demolition. Man sa 6, duhalang ko naging tagaan din sa relokasyon ho sang Bacolod Housing Authority o kon na BHA. Ang kuntani tensyon na punggan bangod siguro may natabo nga inistoryahan ay. Pero nga naglabot pas punto nga may matabo nga tensyon man kuntani man. Sino ba lang tao nga mayara sang papel din sa magpasiguro sa ring bagay ini? Una ginang opisyal sa barangay, kapitan sa barangay, kagawad sa barangay. Lagi di ba na maasikaso sa mas temprano? Para nga kung kakason gid man, idimulis gid man ang balay, tauhay, pati pagsaylo sang balay. Mangin masulhay. Subong ang mga apektado nga residente na panawagan sa mulig. Sa kay Mayor Bing Leonardia kag pamuno sang BHA ang si Victoria Fariñas mahuo. Ining panawagan ni matalopangdan ay hani. Kung hindi mo ni pag perme-permihon follow up o kung pulpog ang igtulopangod sa mga opisyal nato sa gobyerno subong, pihong nga hindi gini matalopangdan, hindi gini matambod ni. Dinis makulod gani ultimo gani nga reklamo angot sa road clearing operation lang. Di gani makaubos ang sinamo nila. Ini pang demolisyon nga way dire nga way gani sang relokasyon. Ang road clearing operation sa Bacolod na lipatan na gani ho. Agi lang ila sa nga kasaw mo. Dito sa may suran sa San Carlos may re-inspection ganito. Naging pati gayon ang DILG kag City Legal Office dire sa Bacolod. Ano pa bulag-bulag lang ni. Isan kita na ginaan nila sang duwan nila kakalibot tao nga nagbalalik ang mga illegal nga struktura kag obstructions kini sandalan. Ang dalan gina pa nag-iyahan sa gobyerno halapawala lang. Kitao na gina nga klarong-klaro para sa alas 4 tinaw pa na tubig. Sa tuburan nga kitang-kita gina nga ang isa gani ka lane sandalan gin-okupar sang istruktura daw sa wala lang, pinabayaan lang, ang manang ginatawag nga pagkabal effect.
kung di ka magkatuman sa inyo sa inyong obligasyon bilang mga sulugoon sang tao nga nagbutang sa inyong pwesto da, paghalalin ka mo sa pwesto no, kaya na pong kuwan. Uya lang mo da. Oh. Sa mga nagaplano da may magpapili sa 2022 nga eleksyon, din na kamo, ari ho, bululigan ni ho. Inimules ang balay, wala sa saliluhan ho. Hinugay kamo kahalag pahamot da. Nagpalapit sa mga butante nga ang tinutuyo nyo. Di man tanan ha? Pumayara yan tinutuyo mapag-into sa mga tao. Bulig kamo sa mga dapat bululigan. Sa balita, sa aksyon. Alas 5:21, Action Radio, Philippine Standard Time. Atensyon sa mga taga-syudad sang Bago. Aber sa mga taga-syudad sang Bago. Malo kita, damo sa mga nagapamati da sa may taga-syudad sang Bago. Ang inyo guya, ang inyo nawong i-preparar at di mas mayo. May balita ko sa inyo, pero hindi mayo. Labi na sa mga konsumidor sang Sendeco. Sinong gusto sang burnout, be? Hands up, be? Kurisong tlaw. Ang headline nagasiling, Sendeco sets power interruptions on July 31 and August 1. Duhan na naman kaadlaw nga panagpudag nga mayupod nga kumod-kumod. Ang siling diri sang Sendeco, kami nagapahibalo sa amon ng mga konsumidor, partikular sa Bago City, nga may himuon kami nga maintenance activities sa Sabado, Hulyo 31, kag Domingo, Agosto 1. 31, 1. Pwede man nga 1, 31. Tayin nyo, be? Kasi kung di mo yason ka mo na. Sa Sabado, ang sugod sang kumod-kumod, kumod-kumod, ang sugod sa burnout, las 8 sang aga hasta las 4 sang hapon. Kung isip-isipon, tas ang tudlo tayo sa 2-3, 8 ka oras nga kolorisong, 8 ka oras nga pabalhas, kag 8 man ka oras ang kalinong. Then, ang lugar nga apektado, hindi ka mo magkasubo. Kay jutay lang ang lugar ni. Ang apektado, areas affected. Ang HF3 portion only. Adra sa area sang Marina Bay Subdivision. Marina Bay Subdivision. Less dara sa area sang Bago City lang. Galing dris Bacolod kun kaysa damo gid reklamo. Bisan way sang pabalogol pilangga patay ang suga. August 1, Sunday. Las 8 to balas 5 na ba niyo? Dara sa area man sang HF3 sa Gyapon, barangay, portion lang sang barangay Alianza. Talagay pa nga Sianda Rufina, pakadto sa Borocahiro. Normal na yan, mga power interruption. Pero nga to, sila ginalauman nga kabayon way lang sang major nga power interruption. Kaya mga pinakamabudlay, kaya pinakamasabo sa atong tanan. Alas 5:23. Action Radio Philippine Standard Time. Sa saring abahin, balikan ta to saring patrol basi may update na. No, arang patrol ta subong ha sa area sang Hermelinda Homes, Subdivision Barangay Takuling Surad sa Bacolod. Kay una nga nabatian sa Action Radio Bacolod ang flash report ni Action dyan. May kantarang sining pagkasapos ang mag-asawa ini. Gin-report nga way nasang kabuhi. Nakitaan sunod sang ilas nga puloyan dara sa Hermelinda Homes Subdivision Barangay Masilingan. Importante may baluan ta kung nanogid balang ginalian. Naglabatay ining mag-asawa nga ni. Sa balita, sa aksyon. Sa area Action dyan, please Kevin. Aksyon na Mark of Substance din matrion na patrol ari kita di live report sa atubang sang puloyan sang pamilya Gargoles dahil mismo sa area sang Block 8 Block 8 4th Road Hermelinda Home Subdivision Barangay Mansilingan Surad sang Bacolod. Kay kabalaka ang bangkay o kung ining mag-asawa nga sapuan patay kay napan isang aga gali Action Mar no na sapuan. And then, damo ginpat verify panila, ginpat check panila. Tugtob sining matanion, mga alas 5, manog alas 5:30 na sang hapon.
wala makuha kay according diri sa utod sang isa sa mga napatay nga ginproseso na nila ginpacheck na nila sa barangay, gin-inform na nila ang barangay, gahulat na ng punerarya, no? Ganun kay kadukramo pakulos ang proseso action mar nga kinahanglan nila sundon o kon imuon para makuha sa diri. Gin-confirm man nga natural death, no, ang ginkamatay sini nga mag-asawa nga Rene kag Pai Gargoles. Rene Gargoles, action na babae, ang action na ang lalaki, ang ang babae, no, si Pai action Marlon. Pai, anong idea mo, Tay? Nagtanta ko sa barangay. Live kita sa radio. Anong idea, Tay? Wala ka kabalo, ba naman sa bote? Wala ko kabalo, wala ko ka-monitor sa inyo sa radyo o sa media kamay natabo diri, pero ining tao ni kilala ko gini kon si Rene ni. Rene, oo, kay isang Domingo o kung sa Sabado saka istoryana pa kami sang utod. Diyan may utod na din sa si Manong Lando. Ari na diyang iyang utod. Oo, pagiti tayo sa bakan. Oo, si Brenda. Si Brenda utod ya pagid na nga babae. Si Manong Lando. Si Manong Tay, anong inyo gusto matabo din sa mong Tay? At ibalon ako kung nung natabo. May natawgan na, dapat tawgan na sang... Nakatuan naman ko no kainas ang aga, galing kay ang St. Peter, amo nang ginahulat. Kung namo wala pa findings, wala nung natabo ni. Pati sa health, punerarya, wala man. Wala man. Pero ang pulis nakakadto na diri, naka-investigate na sila. Ginahulat na lang nila tayong punerarya makuha. So anong inyo diri disposisyon nga gusto niyo matabo subong? Kung mag-amuna, dapat mabalaan nato ng cause ng death ya, kay basi kung ano ini. Basi COVID ini, wala na mabalaan para maalarma man ang mga tao din nato. Pero ako, wala ko pa ko katawag kay Kap. according kay Brenda, kay Nanay Brenda, si Kapitan nagkadto na di ko nung kainas ang aga, sir. And then kinakita man nilang sitwasyon na babae nagabura ang babae, ang lalaki, ano to nakita nila may mga badsat man. Ti wala gi ko no, bago lang kuya kabalo as proxer man, bago lang gi ko kabalo. Ano kani nga ngalan mo, sir? Norlo Gonzales. Marlo Gonzales. Norlo, Sir Norlo Gonzales, Action Mar. Ang purok chairman, no, sang Hermelinda Homes subdivision, no. Amo to ang nakuha siya nato sa statement magkukilamang sa diri way payar kabalo, pero according kay Brenda Kaina Gargoles, nga na istorya naton nga according sa iya ang kapitan nakakadto na diri, no, sa masalingan ang kapulisan nakadto naman diri sa lugar o galing kay ang mga ginaproseso bala for city health, ang iya ka St. Peter medyo dugay-dugay pag siguro kinahulat pa, no. Ang natabo si diri according sa utod ni Rene nga kay na sang aga ginsugo yang iya bata nga si Ryan nga kaya ang ila action base ang utod rin sa bangan mong tabok lang ila sa ila balay mismo. And then gisugo madulong sudan, madulong vitamins, no, sa kay Rene Sinidri. Pagsulod niya yawan sa kuno tok-tok nga wala nang kasabat bala ang susulod diri sang balay. Ti amot dito nga nangayo sila sang bulig para ano nila mapangkakas kay kabalo kami kandado man ang gate mong ginbungkal nila tubtob na kita nila sa sulod dito. No, ang babae nagabura ang action bray. Action man hindi kay makunutan to mas reklamo, jutay lang man. Di nakita niya man ang upod sini ang iya utod nga tumarikto sa sulod sang sining puloy-an nga wala na sang kaboy action Marlon. Suliton ko lang ngalan ha. Ang lalaki Rene Gargoles, ang babaye Pai. Zero? Pai as in P-I-E. Pai. P-I-E. Pai Gargoles. Wala pa rin mabalaan kong pilang pedaron sa mag-asawa ni? Ang lalaki, mga 66 years old. Okay. Ang babae, according kay Nanay Brenda, kaina, mga more or less, mga 64 years old, no? Ang babae, nibi according kay Brenda, may ginabatsag niya stage 2 cancer. Okay. Pero wala pa nila na ibalo. Ang wagi sa idea, kung nanogid, no? Action na Mar. Ang trabaho sa lalaki, ini siyang isa ka overseas Filipino worker. And then ang ining babae gatrabaho sadto sa bangko. Okay. So amo na ang pinakauli diri nga sitwasyon sa gyapon sa lugar. Ang na-interview mo nga si Brenda Gargoles sa ano nila ni? Utod ni Rene. Utod ni Rene. Okay. Tupad balay man na.
tubangan ng gid no Okay. sang ila balay man. Mhm. Hindi siya hindi siya tupad tabok no sa ila balay action man. So kay na pas ang aga na sa puan ina galing ang problema subong ang proseso amo na nga why da masikasong duwa na. Yes, amo na. Kag hindi pa action dyan pwede masulod ha? Hindi pa. Oo. Kabalo ka subong nga panahon nagjubod lagid man Yes, mga oo. kaay sila nga sitwasyon. Mhm. Kay ti ba ko sang pagpamahog sang COVID-19. Oo. Pero according diri kay kay Police Captain Ilan Bonilla kay nasa initial naton interview, amo man ang ilagi na hulat no. From the barangay kag sang city health kag ang funeraria kumakuha man na nila kay ti willing man pamilya action dry no. Action man makuha gadon diri sa area. Ari para sa confirmation kag may statement kita diri kay ina sang utod nga si Brenda Action ma. Nakato na din ay. Oo. Bali sila nakakita. Paano nila identify na? Naglutok. Ay, pwede ka palapit na eh. Pwede palapit-lapit na. Hindi ka mamatian. Naglutok. Pinasudaan din eh. Yung bata ko yan. Ilan ito. Bis papa. Nagpangawi ang kirin. Ilan ito. Papa mo siya. Bawla sa nagwaaw. Yung padalaw mo siya. Ang kaganon. May dami. Tapos kinpulpul niya. Yawan sa was kay Rene. Yapa. Wala siyang gasabat siya. Tapay. Wala siyang gasabat sila. Silawig ng pero ulit. Kaya puli dito si mami. Ano na susabot. Papa. Wala gasabat sila. Sige. Ginano. Kaya na nasawagan ay. Oo, tapos. Ano wag sa barangay. Mga pulis. Nay, ano na ngalan niya sang utod mo lalaki? Ano ngalan niya na Nay? Rene, ano Nay? Ergoles. Mga pila na inedad yun Nay? 67. Wala mo pala siya. Ang iasawa na yan? Ang iasawa, wala ko kabalo kung Ano ngalan niya na Nay? Pai Braga. Si Pai? Pai Braga, Gargulis, isang idol ni Minasing Dalagap sa Bragay. Anong first name yan Nay? Pai. Pai. Ergoles, lapido? Gargoles. Ano to ba? Hindi na niya? Si Rene, nag-overseas na sanay. Ano kapatindo, isang balay, ginay-balay ang pangasawa sa mga asawa. Okay. Si Pai, nag-upra sa bangko, tailor na sa BCI. Wala na sila bata, Nay? Wala si bata, si Pai, dito may mayuma. Di, but sila nga to, ikaw kaligaw, bulig-bulig, mandari sa ila. Wala din si Rene, kasi bata, wala yung naglaw sila. Yun ang experiment sa akon. Wala sila ba malatian, Nay? Tama? Si Pai may cancer. Sa daw stage 2 kung stage 3. Cancer sa ano na? Cancer siya. Hindi na sa Pai. Nay, nakita niyo yung sitwasyon sulod? Wala kasulod ka to, Nay? Hindi ko siguro ni Ryan. Hindi ko naman. Si Ryan nagbura. Kung kamay na lang si Rene ang itom. Okay. Action na ginuntat naton ang interview kay ina sa iya. Kay do nag-breakdown no. Hilibion ining si Ma'am Brenda. Amo na ang iladring amo na ginuntat nato temporarily ang interview sa iya kay ina no. Anyways, tutob sa karon ari pa diri kita sa tubang sang barangay. Ako sang balay diri sa Fort Road sa may Hermelinda Home Subdivision, Barangay Mansilingan. Syurad sang Bacolod. Kung nato sulod sang balay, nagasigang suga action marmong. Wala pa napatay. Gasigang suga dra siguro sa may sala nila Dampi. Ang makita nato pag diri sa gwat manok nga hinigtan, may salakyan diri, no, isa ka Nissan Sentra nga nagdog sang gray, may ido man, no, pero ang mga gamit do wala man nakayag, no, diri sa gwa. So amo to nga balik diri sa kapulisan kay ina. Most likely natural death no ang natabo dari sa area mismo sa barangay Mansilingan. So ang punerarya action na dyan ginahulat da? Tupok sa karon ginahulat pa diri nila ang punerarya nga makakadto sa lugar kag basib lang ako anaton sang statement makaron na si Kapitan Boy Pico. Sa barangay Mansilingan, kung diri nga ilang mahimo, ano di matabo, and ang police station number 7,
puno na din ilang investigation, action na, Marlon. O kag ang proseso action dyan kay kita gapati nga may ara sang bag-o so mga proseso nga dapat sundon sa mga kangay sa nga bagay resulta ina sang COVID-19. Yes, Oh. amo pagina. Ang isa diri nila kag ginahalungan man siguro. Kaya hindi faktan mo, ilabi na may balatian nga daan ining isa kag ang lalaki pag hindi kirikitaan kini na yung pagpayag diri ni Ma'am Brenda nagpalanggit ang lalaki, no. Okay. Sige. So faction na mo nang pinakauli diri nga sitwasyon sa area mismo sang Fort Road, Hermelinda Home Subdivision, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Live report, ikan diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John D. Aso na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. So naton ta mag-action akon anong findings kag again kamatyan silang mag-asawa mga ka-action. Karon kuno way lang COVID-19 dasig na mabalaan sa giliyon mo kay ti subaw dapat sundon kita nga protocols para nga at least ang naga-responder hindi mamabutang sa peligrong ila sa nga lawas bla. No? Kaya mo na ulo atrasar gawa ang pag-asikaso sang mga gapati kita, mga papers, papeles. Hindi insige na magkatraka dira ang mga pick up sang sanang lawas sang mag-asawa kung hindi makulo-kompleto asikaso. Ini mga papeles nga ginakinahanglan, no? So laton tara, no? Pero tiga pati ang kalabandan nga natural death, no? Ang ginturaan sini ay nagabatsyag sa balatian kag may mga edad na gidman eh. No? Rene Gargoles kag si Pai Gargoles, no, mag-asawa. Adra sa Hermelinda Home Servition, Barangay Basilingan, Siyudad sa Bacolod. Sige. First bar sa ato sa mga commercials, ibubuta na sa ato sa mga pagpanubalik. Dugang pagid nga mga balita. Standby. Cellphone Plus Gold. Sa lawan taraya, nga ato sa nga gaboritor sa ato sa live stream, Ronquillo Simeon, nakatutok na sa Axo Radio from Barangay Abonan. Si Alex Fuentes Raman, thank you, Gid. Tarig si Ibusio nga monitor kami porok kapag hidait tangob. Si Fatima na siguro, Bahan, Nestor, Ibusio, kag Nona. Dara sa may tangob, tanan-tanan nga mga taga-barangay tangob. Thank you. Ana Senoro, mayang hapon. Martin Aliling, good afternoon. Banjo Biarnejo, okay. Alex Monteza, Araman, thank you. Christine Menyes, Villalobos, aksyon monitor kami. Barangay Pandanon, DSB, thank you. Ana Senoro Hambalya, mayong hapon. Kay Father Amber sa Concepcion, Talisay. Ginagreet man ni Alex, Ma'am Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo. Matt Mayo, Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tagob, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Familia Dialagdon, Rafaela, Pandanon, DSB. Upon sa puwara sa sang Action Radio Community. Allen Lowe Himoteya, good afternoon. Nagsumarlo monitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Okay. Thank you, thank you. Si Allen Lowe Himoteya. Sa Barangay Lagranha, La Carlota, sa Pilar Compound, mayong hapon, haling kay Ana Sinuro, thank you. Araman, nagratamo ni Alex, si Noel Amar, Mr. Milal Oligo, Jen S.O.S. Sir, Mount Vanessa, o kon Christine Menyes Villalobos. Happy birthday ko no, hambal ni Alex. Andy Saludaris, watching live from Barangay Canroma, Gangi Residence. Salamat. Okay. Advance happy 70th birthday to Papang Joe Dialagdon sang Barangay Padaron DSB. Best wishes, thank you, hambal ni Alex. Hambal ni Ana Sinurot, IT permit lang maintenance, wala katapusan nga kay Uhanay man. Kada si Managid, hambal ni Ana Sinurot. Sinet ko na sa. Raquel Villafuerte Martinez, watching live from Barangay Alangilan, Poroksay sa Tasoys Farm. Kabaritor Ged Kabidri. Ana Sinurot yung hapon. Okay, sige. Jose Eduardo Dilobio, Gabaritor Man, Jen Pabilio, Good PM, Monitor FB, Makati, Manila. Ramansi Iron Karam Bonais. Okay.
Kabanitor lang kami di Chariot Subdivision, Charito ko rin Charito Subdivision, Barangay Granada. Doon na Navarte, Macario Araman. Okay, thank you, Gida. Ang iba na, balikan ta naman dugay-dugay, standby, balikan tayo sa mga balita.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwansang D3 Bayo. Balita halin sa Bacolod City Hall, no? Si Action Art Tahupon ang pagpreparar sa dugang nga mga vaccination center ginaabi-abi sang komitiba ni Councilor Novero. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayong hapon, please come in. May nga po, Action Marlon, abi-abi karon sa talatapan ni komitiba ni Councilor Inisito Novero, ang chairman ng Committee on Vaccination Center. Kumayara gid man sa dugang nga mga private or individuals pila ka mga sektor nga willing no nga mag-offer sa nila sini nga mga covered court or may ara abi mga lugar dira nga pwede gamiton as vaccination center sa ginapapos pag mas lapnagon nga mas vaccination sa city government of Bacolod, especially nga ginapapot ng delivery sa AstraZeneca COVID-19 vaccine nga gin-order sa syudad. Now, sunod rin kay Novero, in fact, subong niya kon in terms of isang mga vaccination centers atong itubot na daan sa tagsa ka mga barangay, okay na gid ya. Preparado na including sa mga personnel. Pero mas namin, pagin nga, pareho subong aksyon na mahar, nag-iganto kung madamduman mo ang Hall of Justice, nag-request pa niya sila mo. Ang isang sektor niya dito mismo sa Hall of Justice, magpatigayon sa pag-roll out sa vaccine or vaccination activity. And lately, if you remember, ngati ang iyan naman sa City Mall, actually, buwas mo umpisa na sila tayo, no? Sa may area sa Golden Field, kadang sa Mandalagan, gina-finalize man na to, agod nga magka-umpisa man bilang gamiton or parang pagagamiton bilang vaccination center. So, sunod rin sa kay Novero, isa ini kamay na development, in fact, napaabot siya, nga masinayara pag isang dugang na mag-communicate siya talatapan parang sa sining purpose o sa sining programa. Yaring parayag siya nga Chairman Committee on Vaccination Center, Councilor Rinisito Novero. Sa subong wala pa ko baton any but we are open to any group willing nga magpagamit sang ilang hall or mall. Kanato niya nga mga na-identify nga mga vaccination centers sa barangayan kag ibang eskwelahan, ready man ang naya. Identified na naya. Ang ining mga sa malls, mga dugang na lang ganin sila yan. Action Marlon ang payag ni Councilor Rinisito Novero. Ang ka-aksyon nyo, Action Art tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat, Action Art. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwansang panyawan ang Capsule with Magustin sa mga high
report sa patrol. Pagkatapos gid lamang sa Ako po si Dr. Man. Okay, dugang nga man nagpadala sa ila sa nga mensahe ho. Okay, si Jen SOS Sir Arna, Gabanitor. Franklin Tiloheyo, salamat gid. Okay, si Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Axo Marlon, keep safe everyone, God bless us all, more power to ARB. Okay, sige, thank you. Magti-
Extension Vitamin D3. Gian Diaz, aksyon dyan sa balik na report, please come in. Action Mar, as of broadcast time, wala pa sa gihapon makuha ang bangkay sang mag-asawa nga gargoles diri sa sulod sang Inapuloy-an. Serya sang 4th Road, Hermelinda Home Subdivision, Barangay Mansilingan, Syudad San Barcola, dili kasunod. Nga padayon sa gihapon nga ginaproseso sa mahimata sa mga asawa ang mga certification nga kinahanglan ng Action Mar agud nga magpanugot ang funeraria, particularmente ng St. Peter's, no, nga kwaon nila ang bangkay sang mag-asawa. Kay sulod diri kay punong barangay Rodolfo Pico Jr. nga ang barangay ang naghatag na kaina sang certification sa pamilya mismo sining mag-asawa nga Rene kag Jane Gargoles nga nagapamatuod nga sila ang napatay sa sulod sang Ilabalay. O galing ang panibag-o naman nga protocol sa St. Peter o kung nabis ang punerarya nga kinahanglan pag-inaksyon bray sang certificate o kung death certificate nga i-issue sang City Health Office. And that certificate muna ang magiging dugang requirements para nga makuha na ining bangkay sang mag-asawa Action Marlon. Ako di kay Pico, ang pinaka-latest nga impormasyon nga ginpadangat sila sang kapulisan sa station number 7 nga makabig nga natural death o kung nabi nga napatay bangod sa balatian ining mag-asawa yabang nga ginpahayag nga sila impormasyon nga nabaton ining mag-asawa Action Bride labi na ining si Jane Gargoles ang nagabatsag sang stage 3 cancer, no, and then ini naman si Rene ang may araman sang diabetes. Paglaragway pa diri kung pagpahayag ni Pico ang babae nga si Jane Gargoles ang yara sa nagahigda sa isa ka folding bed sa sala malapit Action Mar. And then may jutay nga bura sa iya nga baba. Samtang ang ini naman si Rene Gargoles ang yara sa kwarto, no, nagapalanggitom Action Mar. According to kay Pico, kag sa initial investigation sang kapulisan, may mo balaon na nga napatay ining si Jane Gargoles. And then, ining gurong bana niya, nagahingagaw nga makapangayo sa bulig, nagdalaga na yung sa kwarto, and then digto, siguro ginatake man sa korason, nga gintunaan sang iya kamatayon. Noon sa isang nga duwa, mga senior citizens na ini, kung sila may mga edad na Action Marlon. Sa karon kinaulat rin nato nga makuha sang funeraria ang bangkay sang mag-asawa, diri mismo sa sulod sang ilaman nga puloy-an nga nasapuan patay. Kay napili sang aga, actually naging kaduan mga alas 10 sang aga, pero subong ti ari pa sa gihapon ang bangkay sang duha Action Marlon. Sa totoran na magka-aksyon sa mga panahon ang COVID-19 nga balatian naton pa. Ganun pa ang ginaulat nyo mga ka-aksyon. Magbakal sa Zantron plus Gold sa mga butika, 1450 pesos gidama ang kada kapsula. Sa ito mga ka-aksyon, kasama pa ang panahon, indigid pagkarimtaan sa pagpauli sa inyong puloyan, magamit sang habon nga makapatinlo sa inyong mapanit sa inyong nga kalawasan. Magamit sang Zantron plus Herbal Soap, mga ka-aksyon ng Zantron plus Herbal Soap, nagabulig niya kung nagaka sa mga panit-panit, o kung namin las, mablay nyo madugay na nga ginaproblemahan. Agon mangin healthy, safe ang inyong kalawasan, di kausa na naman mga kagaw ka bakterya, magamit sang Zantron plus Soap. At mga ka-aksyon, basta mo sining panyempo na maging manigop sang mainit ka kape. Pero kung kape ang aton paghabalaan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Mga ka-aksyon, ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa naman ka produkto nga nag-agi sa pagpanalasaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic na kalimpyo sa aton kolon, nagabuligan pa uptick sang aton memorya. Kung nag-inom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang na nakapangapay ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod.
magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedopaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon